Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Nabagatnan ang mabatsagan sa karon iya sa Isla Sang Negro. Kag ang baybayon, mangin makanay tubtub kasarangan ang pagbalod. Kay nasa nga nagbutlak si haring adlaw las 5:25. Kag iniya magatunod naman las 6:04 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura yara nag-range sa 26 to 31 degree Celsius. Muna nga nagaulan-ulan or muning nagagoom-goom ang kalangitan pero kabatsyag ta Japon iya sang medyo mapaang na sike. Ano ba lang mga dapat natin istoryahan? Diretso na lang kita. Aksyon James, tiyog lang ko na sang aton nga mga picture sa aton nga mga national. Okay, subong iya nga adlaw officially umpisahan ang COVID-19 vaccination, no, para sa A4 priority groups nga ginabuluban ta ara ini sila sa kabilugan nga 35 million, no, ang population. Ini isa ka ginalantaw nga tikang or una nga tikang sa mga opisyal naton diri sa Pilipinas agud nga masamat-amat mabatsyagan na naton ang economic recovery nga ginatawag. So, ang ceremonial kick-off ginpatigayon sa syudad sa Pasay para ini sa tanan nga mga trabahante nga required magkadto sa ila trabaho sa gobyerno, pribado, informal kag household sector. Ang sunod diri kay Presidential Spokesman Harry Roque, amaya dako ini nga pagbag-o, no? Dako ini nga pagbag-o sa pagtinguha sa Pilipinas nga pakibatuan ng pandemya nga nadulot man sang
COVID-19. Samtang ginpahayag naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga mag-aabot subong nga bulan ang kabilugan nga 10 milyones doses no sang Sinovac, AstraZeneca, Pfizer-BioNTech kag Sputnik 5. So hulat-hulato naton kag manami ini no. Ang mga A40, one classic example, ina mga dulong na balasang pagkaon, no? Wala ni commercial value ha. Like mga Food Panda, Grab, ano pagid ang ganing nagadulong na, no? Wala isa na sila sa mga example sang A4 priority groups. And even kami dere, no? Galing kay ti may ara pagid another nga prioritization ang edad. No? Importante nga mauna gid man tod ang mas may edad. Sige. Kag amo maning ginalantaw sang aton iya nga presidente, no? Presidente Rodrigo Duterte nga nadako ang mabulig para iya sa pagbangon sang ekonomiya sa Pilipinas. Given sa karon nga muna ang ining mga A4 priority groups, amo ini sila ang mga tawo, no? Mga persona nga magakadtogid no sila ulubrahan or nagabiyahe hindi gid malikawan kinahanglan gid nila magkadto syempre expose. Ang isa pa gid naton kabalita ining may update kita ha. May update kita sa mga kaaksyon naton nga mga returning Filipinos bala, no? Pending pa, no? Pending pa ang desisyon nga pagpalipot sa quarantine days sa mga returning Filipinos nga nakakumpleto na sang ila duha ka dose sang COVID-19 vaccine sa abroad. Bangod ti subong ginahibalo pa kung paano ma-verify ang vaccination card. O sunod diri kay Presidential Spokesman Harry Roque, hambayang problema wala ta international international agreement nga para mahibaluan kung bala authentic ang inang ipakita nila nga vaccination card o kung hindi. So sunod diri kay Roque, importante nga may ara kita sa international agreement agud iya nga ma-sure man naton kay basi bala may ara ganay nga daan iya nga ano tawag ni may nagaka-develop nga mga technique kapin pa ko mga kaangay sinhi, diba? Like for example ang mga sitwasyon bala hindi gid ini malikawan ti hulat pa kamo magkala intercept kamo while nagapasulod pa lang kamo diri nagamit kamo diri sa mga peke nga mga vaccination cards. So amo ni ang balantayan naton kag importante man ini, okay? Sige, 1:55 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yan to ang pila lamang sa aton man nga mga nakuha nga balita sa national. Uy, by the way, insert ko lang ni Hoaga. May information sa aton nga mga ka-action, labi na sa mga motorista. Another naman nga saka sa presyo. Sinintimos lang inituod, pero mabatsagan mo ginakon, mabatsagan mo ginakon pagasolina na ikaw. So, buwas, balantayan, no? Balantayan ang mga dugang naman iya nga presyo sa aton iya gasolina, diesel kag kerosene. Okay, ang sa gasolina buwas ini siyang implementation last 6 ang aga. Okay, iya ka Philippine Shell Petroleum Corporation may ara ini sa sang pagpasaka sa presyo 20 centimos, no? Sa kada litro sang gasolina. Para naman iya sa litro sang diesel 55 centimos kag sa kerosene 60 centimos. Pila na bala kung sumahon magpa gasolina kaabi 3 or 5 ka litro 20 dako na inaabuhin, no? Sige, sa Petrogas naman may same man sila nga implementation sa pagkambyo isang presyo and also ang clean fuel, may ara sila sang adjustment sa diesel lang, wala sa gasolina. Okay? Kag ini maga take effect
magluwas lang sa clean fuel. Ang tanan iya nga mga na-mention ko nga mag-implement sa siningsaka sa presyo, las 6 ang aga. Ang clean fuel naman iya, mag-adjust sa ila presyo, las 4:01 iya sang hapon, sa pareho man nga adlaw. Sige mo na mga balantayan naton. Kagtido ka kabudlay no, kadako. But anyway, sige lang no? Wala kita may mahimo. Ay, pray lang naton mga next nga mga simana, manubo naman siya, na? Sige, 1:50 tinakita Action Radyo, Philippine Standard Time. Standby sa aton yung mga ka-action, kaysa akong yung pagpanumbalik, diri kita sa aton man nga FYI portion. Ato na Dr. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo.
Mayong hapon sa kay Sir Alex Montesa, sa kay Sir Melily Origo. Good afternoon. Naga-monitor siya ko no Sige. Mamila sa Bat Malaka Gamala, mayong hapon man. Sa kay Mario Bacauco Iran. Mayong hapon indayan na naga-monitor sila gali ko no Greet niya lang si Cedri Iligan Aram. Naga-monitor sa siniete ni On. Okay, salamat gid. Ma'am Ann Villaviray, mayong hapon. Tamyaw man ni Sir Melily Oligo, si Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Jinky Dialagdon, Sir Noel Amarcag, si Sir Alex Montesa. Okay. Miss Athea Kim Eriman, mayong hapon, nag-monitor dira sa Banwasang Morsha, Anali Pakatang from Saudi Arabia. Sige. Salamat kids sa inyo yung pag-monitor. Continue lang sa pagpadalaman sa inyo yung mga mensahe. Dari sa This Is My Life. Kaya nagkaroon na ako man basahon dugang. Okay. Sa mga members ng Energy Fans Club, good afternoon dira sa inyo. Kamusta ka mo dira? Sa ilan ni Mama Liza Joy Ilon Amoroso. Sa ilawan niya President si Dennis Richard Tibor Romay, the Vice President si Regent Tan Villalon. Kag si Anthony Jones Savillo Ceblano. Okay, salamat gid. Kag sige lang, continue lang ha. Pag-send sa inyo yung mga messages dari sa Facebook Live. Okay, thank you. Ang lawas, nabatian ko sa radyo ang Ditoy Bayo nga makabulig sa pagligon sa kaugatan. Nagtumar ako. Padayon Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuo. Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod ini si Inday Ann. This time, di kita sa pag-share sa inyo. No, malawig-lawig ining akon nga i-share sa inyo. Tub-tubwas ni Guru ay. Sige, okay lang na. Ang importante, no, kay honestly importante man ini, no, nga FYI information sa aton iya mga ka-action. Kay ini ang i-share ko sa inyo mga tips bala para yang mas mangin alisto kita kag safe sa mga nagabiyahe, no. Kay ti may na notice kamo may mga report, no, national and local or region nga ginatawag, may ara sa mga cases nga while nagasakay sila sa series bus or sa bus mismo, may ara yang ginaatake ang inang bus nila. Familiar ka muna sang kaangay sinaya nga mga senaryo na balang ara na kamusto nga tunga sang lugar or sa mga dalan nun abing ligwin bala nga ginatawag, meaning pihak kag pihak, puros tanan planado, nang wala ka sa may makitaan iyang pamalay or kung may ara gid man pero tama kalayo. And then wala bala sang pwede nga anon abi nang itawgan, no, kay kun kay isang senaryo wala signal ang cellphone. May ara sa mga report kun kay isa nga ginasunog, no? Ginasunog ang ila ginasakyan nga mga bus. So, kaangay sinaya nga mga sitwasyon, ano wala mga tips, no, nga dapat naton preparahan. Number 1, ang pagplano sa biyahe, no? Sa pagplano pa lang sang inyo dra kaladtuan or biyahe abi ginatawag, pinaka-importante nga tikang nga mahimo sundon para mas mangin safe ang kaugalingon kag bilog nga pamilya kun plano like mga ano abi ti subong medyo limited pa ang lagaw-lagaw nga ginatawag, mga pinamilya lang danay maglakat dira abi sa lugar nga kahibalo ka peligroso inada siya, no? Mas maayo nga kung familiar ka sa sida nga lugar kag na notice nimo nga medyo delikado ina sa para sa pamilya or sa mga kakilala mo dira nga plano mag-outing, plano magkadto sina nga lugar, mas maayo man nga ihambalan mo na sila nga daan, na pahibaluon mo na sila nga daan ano ang mga nagakatabo, no? Hindi mapaiway nga hitabo sa sinayang nga area kung magkadto ka mo dira, okay? Pero kung ikaw mismo, i-check, no? I-check ang area. Ang puro pamangkot ka dira sa mga nakakadto na sa sinayang nga lugar. Like for example, mamangkot ka abi ti kamusta man to ang peace and order, security sa lugar. Kapin pa kung may ara abi sang history nga ginakadtuan na dira abi sa mga ano tawag na? Mga tawo ba lang mahilig iya panghilabot sa ilaman nga isig ka tawo. Like, ginakawatan abi, or may natabo sa sinaeng nga lugar nga pagkakantuan ninyo kung tani, may dragid nga area, may encounter between NPA and iya ka tropas ang militar, mga wamo na mga sitwasyon, amo na ang mga dapat ninyo iya nga halungan. Ang ikaduha, ari naman iya sa pagpili sang tiniran ninyo. Sa oras nga nakapangita ka na iya sang lokasyon nga imo iya pagabisitahan or bisitahan sang imo pamilya, i-check sang maayo ang lugar or ang inyo iya pagatiniran. Hotel man ina dira, payag-payag or whatsoever, i-check anay, no? Mas maayo nga magpili ka sang sarang ninyo yang pasilungan, no? Sarang ninyo yang tiniran for overnight abi nga mas malapit sa mga ano bala ng area nga mas secured ikaw, na
Like for example, lapit abi sa police station. Ay, mas maayo ina. Agud iya nga if ever may ara sa mga insidente abi, hindi na malikawan kun kay isa, at least automatic ikaw makapahibalo, no? Automatic ikaw makareport sa pulis. Ang ikatatlo, hambalan ang mga abyan kag imudra mismo pamilya. Mas maayo nga ihambalan, no? Hambalan dira ang mga concern nimo iya nga mga like abyan dira nimo, no? Himata abi or mismo imo iya pamilya angod sa plano nga pagbiyahe. Ihatag sa ila ang contact information nimo kung ara ka sa malayo nga lugar. May ara kun kay isa nga nablang pinagusto na lang lakat lang dayon wala ga lisensya sa ila iya nga ginikanan kay basing ginapamensar basi bala hindi pagpasugtan. Mo na mga senaryo pinaka maayo gid yan, no? Pasugtan ka o kun hindi mas maayo na ka lisensya ka, na? Kay man importante gid nga kahibalo ang imo ginikanan kung sa diin ikaw. Kay if ever may matabo dira sa imo, di paano ka pangitaon sa imo nga pamilya. Diba? Amo na ang pinaka kinahanglanon gid. May mga senaryo kung kaisa nga do mo gining nagakatabo, no? Malisensya lang sa ilang nga ginikanan nga may kadtuan sila malagaw sinong upod mga friends ko lang kay gali lain na tong ila mga kaupdanan, no? Hindi lang gali mga friends ya ang ginasiling ya gali nga friends ya friend lang, no? Isa lang kabilog or sometimes magsiling sa nga friends ya kay gali bag-o ya palang nakilala. Amo na mga dapat naton iya mga halalungan, no? Nga mga senaryo kay basi mabudlay na. Ang ikaapat, mangin vigilante, no? Sa pag airport abi. Halin sa pag-umpisa sang biyahe sa eroplano tubtob sa pag-abot dira nimo iya sa imo man na destinasyon, permi dapat mangin alerto ikaw. Kapin pa kun ikaw lang isa, damo kaso nga kung sa diin mga hamoniblaho mga terorista kun kay isa diri sa aton lokal mga members ng NPA, no? Mahambalang ko no abi nga wala man pero gali may ara sila iya sa mga plano sa mga inosente nga tawo. Panalagsa man na dito nagakatabo sa aton pero dapat mangin alerto kita kag hindi basta-basta magsalit. Kay man pila lamang ka segundos kung may mga tao yang nga nagaplano sang malain batok sa imo, ang isa ka segundos enough na iya para sa ila or duha abi 3 ka segundos enough na ina para sa ila nga ma-perform nila ang ila yang nga himuon, no? Himuon nga paghingalit sa imo iya pagkatawag ka-inosente sa sinaya nga lugar. Like for example, mo ni mga senaryo pag daw another pagidi nga senaryo. Alin kabi sa iban nga lugar, diri ka halin sa Bacolod, kadto ka sa Manila. Sampo lang ni ha. No? Halin ka sa Bacolod, nagkadto ka biyahe Manila para magtrabaho kun tani. Ti syempre ang imo nga kwarta ara sa imo bagahe. May ara ka man tud sa kwarta sa imo bag or sa imo yang bulsa pero enough lang nga pang plating, may kuhaan ka lang in case of magbakal ka dira abi sa mga tubig pagkaon nimo pero ang imo yang kwarta ara gid sa imo nga bagahe. May mga sitwasyon kun kay isa nga pag-abot nimo sa airport style sang mga driver nila nga nagadulong, kuwaon nila dayon ang imo yang kuwaon dayon nila ang imo yang bagahe kag hambalan ka kung diin ka. Siyempre know-how ikaw, no? Wala ka dara kahibalo pag sampot mo pa lang bag-ong salta ka pa lang dira sa sinaya nga lugar, libog ulo mo ti upod ka man no? Amo na ang sitwasyon nga dra ka, no? Dali ka iya
intuan or dali ka matuntuhan. Mo naman ginapanghimo sa mga tao nga lain gidyang plano permi. Nan, sige Alas 2:17 na kita. Siling ko medyo lawig-lawig ni nga ako nga istorya. Oo. So, buwas sugpunan ta ini, no? Sa aton nga mga ka-action, ang aton iya nga topic para sa aton nga FYI. Pila pa lang ito nga ako na share sa inyo. 4, may bilin pa. Buwas sugpunan, sige. Alas 2:17 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton yung mga ka-action. Medyo limited lang aton nga oras. Standby sa aton mga ka-action. Diri kita sa pagbasa mansang sulat. Kagin padala sa kay Tita Wilma. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. #2 Bombo Radio 38. Okay, ang aton niya letter sender sa Subo nga hapon, isa ini siya ka babayi nga nagpatawag lamang sa kay Sol. Ang sulat ni Sol nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagamonitor sa imo programa, ang This Is My Life. Tawagan lamang ako kay Sol, 30 anyos. May boyfriend ako, tita. Pero, nag-abroad siya para kuno sa amon pala abuton. Pero 5 ka tuig ang nagligad. Halin sang nagbiya siya sa Pilipinas. Agud magtrabaho sa Dubai. Sa matandaan ko, tita, isa lamang siya maka-video call sa akon. Kag pagkatampo sadto, wala na niya ako liwat matawgan. Ang mabudlay pa, tita, tungod pati ang iya FB account, hindi ko na makita. Rason nga wala na ako sang komunikasyon sa iya. Tita, 3 ka bulan kami nga nangin mag-on sang akon nga nobyo. Kag sa sulod sa nga mga panahon, nahatag ko sa iya ang ako na pagkababayi. Abi mo, tita, wala ako kahibalo kung paano ko siya pangitaon. Kay hindi ko man kilala ang iya pamilya. Bangod, wala man niya ako napakilala. Ang siling sa ngakon mga abyan, kalimtan ko na lamang siya. Isa ka bagay nga tama kabudlay nga akon himuon tungod palangga ko siya. Kagang isa pa, tita, siya ang una nga lalaki nga nakatandog sa akon. Sa akuon ko, madamo man sa mga nagapangaluyag sa akon, apang bisan isa, wala ako sang nagustuhan. Tita ang problema ko sa karon, sigihon ko paayhan ang paghulat o kun
mag-give up na lamang. Salamat gid sa pagbasa sa akong sulat, ang tagpadala Sol. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:22 na kita. Kag amo yan to ang sulat man ni Sol. No? Iya nga problema kay do sa kanta pa bala. Daig mo pa ang isang kisap mata. No? Isa lang ka video call after wala na nakatawag sa iya. Ang lain pa kay hindi na ma-open, no? Hindi na niya ma-access ang FB account man sing iya nga nobyo. Ano ang natabo? Sige, sa ako nga pagpanumbalik, standby sa aton yung mga ka-action. Ay akon man pagabasahon ang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma para sa aton letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Sol. Sa ito man dira mga ka. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, malasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Standard Time, alas 2:33. Pabalik diri sa atong programa, This is My Life. At this time, diri kita sa paghatag man sang advice, no? Ang advice si ani Tita Wilma para sa atong letter sender nga nagpatawag lamang sa Kaisol. Mayong hapon sa imo Sol, kag salamat sa ginpadalaman or pagpaambit sa imo isulat diri sa This is My Life. Abi mo bala Sol sa akon nga paglantaw, dapat madugay mo na siya nga ginkalingtan. Kag dapat wala ka nagpadala-dala sa sinaya nga lalaki. Una dira nga aginhatag nimo ang imo iya pagkababayi sa lalaki nga hindi mo pa lubos nga kilala. 3 pa lamang kamo iya kabulan kag nagpadala ka na sa iya. Kung ginpangibabaw nimo ang imo iyang kaalam, dapat kahibalo ka nga gusto lang niya nga makaisa sa imo. Kay kung pamensa ron, nga kung seryoso siya sa imo, kag gusto ka niya nga pakaslan, dapat sa una pa lang, ginpakilala ka niya sa iya mga ginikanan. Sa akon nga paglantaw, nahimo niya lamang nga excuse ang siling nga mag-abroad. Kagin siling man sa imo para iya sa inyo pala abuton para makuha ang imo virginity. Sa imo Sol, kag sa iban pa nga mga babayi, kabay nga mangin serbi ini nga leksyon. Sige, salamat kay Tita Wilma para sa aton nga letter sender sa Kaisol. Tuod man, no? Mabulay kun agad-agad nga nagsalig ka imo. Ang isa pa, wala yaman kagin pakilala sa iya nga pamilya. Ang lain pa, kay tinag-abroad siya. Mas maayo siguro tuod niya, kalimtan mo na lamang siya. Ang nakaligad na. Kapag panumduma, siguro 5 years na mo, wala sa ka-message sa imo or wala siya naka-video call, kaisa lang naka-video call sa imo, mahulat ka pa. Sa ako'y bando, wala na gituod piho.
Sige Salamat gid sa liwat sol sa imo yagin padala diri nga sulat sa This Is My Life. Kagkabay sa aton man yung mga ka-action, labi na sa mga babayi or even man sa mga lalaki kabay nga magaserbe nga pahadumdom leksyon sa aton. Kung amo na ganing mga senaryo, hindi agad-agad magsalig. Hindi agad-agad magsalig kay base natuon sa papati. Sige, alas 2:37 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton yung mga ka-action kay this time. Diri kita sa first part sa aton nga horoscope. Sa subong man nga adlaw sang Lunes, Hunyo 7 tuig 2021. Unahon nato ng mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Bisan nga long distance ang relationship, inspired ka sa gihapon para sa palangga nimo. Energetic ka, kag madamo yan sa mga tao, ina pala mga handa magbulig ang magpalapit sa imo. Kung may aras sang problema sa karon, ina imo yan nga malampuasan. Sa mga Gemini, lucky numbers 23, 26, 49, 55, and 11. Blueberry is your lucky color. Ara naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Malipayon ka sa imo iya pangabuhi. Gani, nagakaigo ya ang determinasyon nimo para man nga ma-achieve ang imo iya nga mga handong. Sa mga Cancer dira, lucky numbers 43, 36, 59, 12, 21. Grape violet is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Malipayon ang kagkasadya, di ba? Kasadya galing ang term, malipayon. Kasadya, di ba? Ang imo iya nga pag-volunteer service. Ati syempre kung magbulig ka ya, no, nga wala na brasang ginapangita man nga balik, manami sa feeling, kamag-an. Ati maka establish ka pa sang koneksyon sa imo dira yung mga bag-uman nga makilala. Sa mga Leo, lucky numbers 53, 36, 49, 12, and 26. Tangerine is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23, ang imo wala malipayon nga pamatasan. Amo na ang magaganyat sa mga events nga amo ang magabulig sa imo para yang mag-improve ang imo nga pangabuhi. Sa mga Virgo dira, lucky numbers 53, 46, 29, 13, and 31. Emerald green is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Ara ka sa receiving mode subong. Ay, surprise money ang mag-aabot. Kag magatayuyon lang ang bugana nga mag-aabot sa imo. Sa mga Libra, lucky numbers 33, 21, 49, 12, and 21. Crimson red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Huwag manami ang resulta sa imo iya nga online deliveries. Kag ang mga tao or nagakinahanglan sa imo iya nga serbisyo, mas nagasaka. Mahalungan lang ang pagsalig sa imo iya nga isig katawo. Man once gani nga maguba, medyo may ara na inaasang pagduda, pagpangduha-duha. Sa mga Scorpio dira, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 11. Carnation pink is your lucky color.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:41 na kita. By the way, mayong hapon sa kay Ma'am Jean Oy Cesar. Si Ma'am Virgie Alpinda nga always managa-monitor. Dira sa may Celine Homes, kag kay Sir Ray Barrioga. Si Ma'am Diding Alohamiento, good afternoon man. Sige, standby sa kuya nga pagpanumbalik para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Para kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe,
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod, ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pagsugpon. Sa mga nabilin pa naton iyang mga horoscope. Sa inuha naton ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Oy, makitaan mo na dira ang madugay mo na ginapangita nga mga dokumento. May ara sang tawo nga isa ka mabinuligon nga tawo ang magapakig-angot sa imo. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 33, 46, 59, 21, and 12. Jade green is your lucky color.
Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 to Enero 19, padayon ang honest transaction. Gani, magpabili naman ang pabor sa imo. Sa mga Capricorn, lucky numbers 54, 25, 49, 12, and 31. Caramel brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18, mag-focus sa imo ay kayong lawas. Tunan ang meditation para nga mabalanse ang health issues. Sa mga Aquarius dira, lucky numbers 44, 46, 59, 12, and 31. Citrine yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20, magsalig lang, na? Wala sang malain kung insyendihon nimo. Kag magsalig ikaw sa mga desisyon. Kag kung ano man ang imo iya nga ginapatihan o ang imo ginapanindugan. Sa mga Pisces, lucky numbers 23, 35, 49, 51, and 15. Scarlet red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21 to Abril 19, mahimo nimo subong Aries, makilala ang tawo iya nga magahatag sang color sa imo nga love life. Sa mga Aries dira, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 15. Blue is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, palabaa ang pasensya. Kaya binagid ko na, butang ka tarabla sa lang-alang, traffic, going sa imo iyang olobrahan. Hindi agad-agad nga mag-init ang ulo, magkalma. Sa mga Taurus, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 31. Dollar green is your lucky color. Alas 2:55 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yato ang aton nga horoscope sa subong man nga hapon. May bag-o kita nga viewer. Si Ma'am Leia May Mondehar, hambal niya pa shoutout na kuno kay nanay niya Gina nga always gid nagapamati. Done, like, and share. Sige, salamat gid. And also, happy birthday gali kay Love Mary June Frain. Check to ning pagbasa ko, Ma'am Maria Luz Grijaldo Macunat. Happy birthday dira sa imo Mary John Frain or Fran ini siya. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor. By the way, mayong hapon man dira sa may RTN office sa bread ko. Sila dira ni Taminda, Tanida, sa ila ni ng Joy, ng Norlin, ng Larry, kay ng Tintin, kay ng Gigi, and also kay Kapid. Nagapamatik man si Christopher. Sige, salamat gid sa inyo nga pagtutok sa subong nga hapon. Standby, diri kita anay sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay,
Kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Bible verse of the day gikan sa Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him and he will make your path straight. This time diri kita sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid sa aton mga ka-aksyon sa pag-upod sa akon sa siniiyang edisyon sang This Is My Life. Kag sa mga wala ko na lawag ang ngalan, was naman Okay, sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugatnon. Ini naman ninyo alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!